Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agud mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sa Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa number 1 and the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Dagkaroon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugiranon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Mapuli na ko sa balay. Nagadulom na o. Basi kong ginapangita na ko ni Lolo kag ni Lola. Sige, Ningning, puli na to. Balik ka lang, boss, ha? Mampang naman tapik ko, ah. Ate, sige, ha? Oh, hala, may fire truck. May sunog, uruay. Hala? Sa diin may sunog man? Hala? Duha ka truck sang bombero ang naglabay? Hala? Nakulbaan ko? Mapuli ko, anay, ah. Dito na yung nagapakadto ang bombero sa amon. Lolo, Lola, kuya. Kuya. Nanood ka si Lolo kag Lola sa amon balay. Inday. Hindi ka na magsulod sa balay ninyo. Kinalamo na ini sa kalayo. Paano sila nga duwa? Ang mga bumbero nang bahala magluwas. Dili ka lang sakot. Delikado magpalapit sa nagkakasunog ng mga pamalay. Lola! Diri sa institusyon ngayon, ganihatagan ko ikaw. Magsunod ka sa akong. Kay pakilala ko ikaw sa mga bata, ngari man diri nga makaupod na. Wala na si Lolo kag si Lola. Hindi ko na sila makita pa.
Sila na lang gani ang pamilya ko. Napatay pa sila sa sunog sa ngamon balay. Lord, nga mo na haw. Palangga ko nila. Nga wala mo git sila ginsalbar sa sunog haw. Kundi, ako na lang isa subong. Kadlawon na gid ko ni sa ilo mo. Dani, wala na lang sang natabo nga sunog. Pwedeng hibi-hibi. Oh, Miss April. Nagapalang harok ang mga mata mo. Balanon gid nga naghibi ka kagabi. Sorry, gid Miss April. Bisan magbaha pang kwarto mo sang luha mo, hindi mo nang pabalik pang kabuhi ni lolo kag lola mo. Gani, wala na sang hibi-hibi. Nakabati ka? Oo, Miss April. Ning-ning, sa Disyembre, hatagan ka mo sa pila ka simana nga makaupod ang inyong nga foster family. Sila ang pamilya nga matipan anay sa imo sa gwasang balay alaypan. Didto ka sa ilo temporaryo nga maestar. Matapos ang Christmas, babalik naman ka mo diri. Uy, maestar ako sa iba niya balay, Miss April. Kabigon mo sila nga pamilya. Bisan sa makadali lang nga panahon. Hindi man ko na nila pagpabayaan, Miss April. Aba, hindi Sa labton kanila, kung anong matabo sa imo. Gani, magpakabuot ka, kung nato ka na sa ilang balay, ha? Ikaw si Ningneng? Tawgalan ko kay Manong Damian. Oo. Manong Damian. Gusto ko nga may manghod ako nga babae. Pero bangod nga hindi na makabata ang parents ko. Akong nagambal sila nga basi pwede ko nila mapangitaan manghod nga babae. Mo bala nong? Oo. Eh mga friends ko, may manghod nga babae. Nasadyahan ko magtulok sa ila nga ginasunog nila ila manghod. O kung hindi gani, ginasugo-sugo. Gusto ko manatani nga magyan. Nong? Ano ganing isugo ko sa imo? O kung ipahimo ko sa imo? Patihon mo ko ha, Ningning? Ati, sige nung Damian. Lapit na lang maubos ang life ko ba? Bas, kung kayang kontra ko ba? Budlay perdehon. Ning, mayo kayo wala ka pa dadagaling sa tupad ko. Kuhay ko to imbis ang mainom nga tubig. Inang cold ha? Nasiga kayo nagamalang tutunan ko sa hampang sang video games. Daw may perde na ko eh. Oo, nong. Dali lang, gid. Gidang tubig sang glass na pitsil sa rep ba? Mabudlayan ko maghuwad sa baso kay kabugat. Ibutang ko bala sa salog ang baso? Karon, mawad na ko sang tubig sa baso halin sa pitsil ngayon niya. Wala. Hindi. Natamaan ko huwad ang baso. Kag nag-awas kid ang baso. Ay, wala. Dunag na na ang salog. Ay. Eng! Ang tubig ko, dali yan! Hala, patay. Nabuyan ko gid ang glass nga pitsil. Kag nabuka sa salog. Ano nihimuon ko man? Kabombo, yaning isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Paggamit sa mga energy efficient nga mga appliances sagud makakinot sa kuryente. Ang simple nga pagkinot sa konsumo sang kuryente may dako nga kontribusyon sa pagpahaganhagan sa operasyon sa mga planta.
nga nagagatong sang fossil fuels sagud makaproduce ang enerhiya. Ang sobrang nga paggamit sang fossil fuels ang may kontribusyon sa climate change. Kung magbakal sang appliances para sa sulod balay o kung sa opisina, mangunseho gid sa dealer kung sa diin ang mas makakinot sang kuryente. Makabulig man ini sa imo nga makakinot sa balayran sa kuryente. Kamot ko, haw? Ba? Hala, wala matunog to pangi mo palit sa ako, no? Wala. May ghost ba na dito sa balay? Bay, nung, hindi man ko pagpaugay. Nadlo ko bala sa ghost. Nadlo ko bala sa ghost. Pasalamat ka lang, Ningning. Ay wala nang aking si Mami kag Daddy nga nabukang glass pitcher. O natabo, umandam ka lang sa akon. Sorry, gid nung. Ba? Lagunay na ang doorbell, oh. May tao na sagwas ang gate. Kadto ito, anay kagabre. Ang mga barkada kung naguro nga makadto dis balay. O, anong? Hindi ka manugid sila ni Mami kag Daddy kung ano makita mga dala nila, ha? O kung anong himuho nila. Kabate ka? O, anong Damian? Hala, nagapanigarilyo sila sa kwarto ni Manong Damian. Labot pa tiyang bahaw sa sigarilyo sa salas, oh. Pasaway kali si Mang Damian. Kagang iya mga abyan. Kulain sang ila batasan. Neng! Neng! Ba, kinatawag ko ni Mang Damian. Makadpo ko ni sa kwarto niya, ah. Hala, Nong, nagatuob na ng aso sa sigarilyo sa inyong kwarto. Wala ka labot. Lutuin kami to, anay, pansit kanton. Ha? At Nong, hindi ko kabalo magluto. Kag kung anong gamiton ko. Ato lang to tanan sa kusina. Ang abre lang to bala sa kabinet. Dasiga na. Ah, oo, Nong. Daw hindi ko kaginawa. Sa naklog ko nga sa sigarilyo sa kwarto ni Nung Damian kainahaw. Nabudlayan ko maginawa. Mano ko naman. Basi kun mapatay na ko ni. Lolo. Lola. Buligin niyo ko. Hindi na ko ka... Eh, buisit. Sino ni man nagadoorbell man? Neng-neng! Neng-neng! Ang buisit nga bata, oh. Wala nagasabat. Guys, dili na nanay ka mo, ha? Tanawang ko lang kung sino nagadoorbell. Okay. Wala man siyang tao sa guwasang gate. Sino itong nag-doorbell man? Oh, si Ningning. Eh, din ka rin si Ningning man?
Ningneng! Ningneng! Wala man siya may nagasabat. Kanton ko adi siya sa kusina. Eh may ginpaluto man to siya nga pansit kanton mo. Hindi, si Ningning. Ara nagahigda sa salog sa kusina? Kag nagapalanggit-om siya? Hindi. Buhay pa bala siya? Mangayo ako sa tabang. Tabang! Tabang ka mo! Tabang! Ningning, salamat ka nakapugtaw ka na. Miss April? Ay, oo, ako ini. Hindi ka lang anay maghambal, ha? Sa din ako? Ari ka subong sa ospital. Bay, ano nang ginbutang sa ilong ko? Tubos ang oxygen. Agad mabuligan ka sa paginhawa. Ana, kamustang pamatsyag mo? Ay, okay na siguro, Miss April. Sugiri ako. Anong natabo sa foster home mo? Nga gindangat kang idiri sa ospital? Oh, Miss April. Hindi ka magkakulba. Isugid sa ako ng tanan. Agad mahibalaan ko kung nagdangat ka sa amo sining nga sitwasyon. May lang kinakitaan ka dayon? Kung wala, ambot lang. Basta, hindi na ko tumagbalik sa ilan ninong Damian, Miss April. Ipangako sa akon. Pala ina ang natabo? Makapila ka beses kagali nga patupan tani sang Damian nga ato? Pero wala nang tupa ang kamot niya sa imo. Tungod, dumi nagapugong sa mga ini? Oo, Miss April. Ginapawag niya ako gani nga may ghost ko no sa ila balay. May ghost sa ila balay? Nahadlok pa ko una-una, pero sang uli wala na. Hindi ayhan. Si Lolo kag si Lola kung nagabantay sa akon, Miss April. Ano? Imposible, ina. Wala na sila eh. Pero kung magtulog ko kung gabi, nabatyagan ko nga may nagatulog sa akon. Daw may nagabantay sa akon. Matuod? Si Lolo kag si Lola giguro ang mga ghost. Ningning? Naidlaw na ko sa ila, Miss April. Kung sila gidban ang ghost, pasalamat ka na ginabantayan kanila. Pero, hindi mo na sila pagtawgon, ha? Para nga makapahuway na sila. Nga hindi ko sila pagtawgon, haw. Kung permi mo sila nga tawgon, hindi na sila karon makapahuway. Kay ikaw na lang ang ilang gabantayan. Hindi na sila para sa aton kalibutan. Gani, mag-pray ka nga hindi na sila maistorbo pa. Okay, Ningning? Okay, Miss April. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Diri natapos ang kasaysayan ni Robel, ngayagin pasako, hagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Ikaw, kag ikaw lang. Sa direksyon ni Marney Mongcal.